Anom ka mga drivers sa Western Visayas ang nagpositibo sa drug test matapos ang ginpatigayon nga oplan harabas sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA 6 sa Nanoy tuhay nga terminals sa Western Visayas kahapon Marso 30. Base sa records ng ahensya, duwa ang nagpositibo sa Pueblo de Panay Integrated Transport Terminal Capiz, duwa ang nagpositibo sa Colasisers Terminals Antique, isa man sa San Jose de Buenavista Terminal Antique, kag isa sa City Mall Terminal Calibo, Aklan. Sa interview sa Bombo Radio kay Maria Graziela Tanalion, ang spokesperson sa PDEA 6 iyagin payag nga kabahin ang surprise drug test sang oplan harabas nga programa sang ahensya kung sa diin ila ginapasiguro nga wala nagagamit sang illegal nga droga ang mga nagatrabaho sa transport sector. Suno kay Tanalion, 822 tanan ang ginpaidalom sa nasambit nga drug test kung sa diin 761 diri amo ang mga drivers kag 61 naman ang konduktor. Payag pa ni Tanalion, magapaidalom pa ang anom sa confirmatory test apang nahibaluan nga ginkumpiskar na sang Land Transportation Office ang ilang mga lisensya matapos nga nagpositibo kag temporaryo man nga ginpauntat ang ilang biyahe samtang wala pa ang mga ini nagnegatibo sa confirmatory test. This is surprise drug test and K9 inspection sa transport terminals naton diri sa Western Visayas. And may positive during the initial screening and they will undergo the confirmatory testing. And for the meantime, confiscated anang ilang licenses no for and they will be prohibited to finish ang ilang mga